mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa ika-13 ng petsa sa bulan sang Enero 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan Oxlang. Kabayon tang Oxlang kita sining mga inoras. Daw pila na lang kauras kag mangin level 3 na ang syudad sang Bacolod, pero according kay Councilor Renesito Novero nakahanda man ang syudad kag may mga adjustment lang gamaya nga patigayunon mga kaaksyon, pero still sa gihapon daw amuman silang gihapon, pero paghalong lang sa mga kaaksyon ta kay kon alert level ta kag kun may mga health protocols kita nga ginapatuman amo lang na gihapon tubtob na Enero 31 mga kaaksyon ang declaration sa National IATF. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sige, dalonta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalonta man pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta sa area sang probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kamusta iya kamo sa sining mga inuras kag kalakip man sa oriental side? Ba dako-dako man to sa San Carlos to ang nakuha nga shabu mga kaaksyon, mga 10 milyones sobraman ang nadakpan sa to ka gwardiya galito nga muni kadako sang iya sining supply sang shabu nga na-recover na namitan siya siguro nami ni ko madakpan gumagamuni patulon si iya tanan ho. Para lang galing kay Tiway naman ta ebidensya, no? Nga ipatulon sa iya. Ayo, ay kabudlagid nga sitwasyon te. Panimuron siya subong pero live-in partner niya ginapangita pa sang kapulisan kay nalagyo kuno suno sa report sa San Carlos City PNP. Ay puwerte. Sige kung gadagsa ang COVID-19 gadagsa man ang shabu. Ay nano ini.
Kagati, kamusta nga to sila nga mga kaaksyon dira sa area sang Negros Oriental, mga kaaksyon. Kag tubtub sa malabutan sa ato sila nga pag-broadcast sa probinsya sang Guimaras, sa syudad sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Antique. Welcome diri sa inyo sila nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalon tagaron dugay-dugay ang ato sining nga mga balita, mga kaaksyon sa balita nasyonal. Dalon taman karon mga kaaksyon ti COVID-19 sa gyapon ang ginaistoryahan dito sa nasyonal kag ti ginasigahom nga ti magamuning sitwasyon daw ma level 4 kuno ang area sang National Capital Region bangod sa sining COVID-19 kag pamahog sang Omicron variant to ay maning sitwasyon man. Sige, sa kinandan ako ang inyo sa aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalaga daluntang balita sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay upod aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa ESF Task Force ang Negros Occidental may madamo na nga nadakpan nga nagadala sang pork products salin sa iban nga mga lugar nga apektado sang African swine fever. Kada mga baksiniso amatamat na nga nagadamo sa Negros residences sa katapusan nga adlaw sang walk-in vaccination para sa booster shot subong aga. Sa balita nasyonal, balita ni Aksyon Arta ihupon resolusyon nga nagapangabay sa DILG kag DOH Regional Office 6 angot sa pag-reactivate sang medical workers nga magabulig sa syudad para sa padayon nga pag-away sa COVID-19. Aprobado na sang sanggunian panlunsod kahapon nga adlaw. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, berada semana liwat nga ginpabaskog sang Bacolod City Police Office sa ilang kampanya kontra droga. Drug personality sa syudad matamat na nga na-neutralize ang kapulisan. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita sa San Carlos na dakpan sang masubra 10 milyones pesos nga shabu isa ka distributor kuno ay pertigay na bagsakan sa gina-distributor lang sa mga areas diri sa Negros Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagaduwa ka mga lalaki nagduelo matapos mag-away sa kumpay gid lamang sang Carabao. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, arson investigators nagapadayon sa pag-usisa sa duwa ka mga separadong sunog sa syudad sang Bacolod. Samtang sa balita naman sa Cadiz City, balita ni Aksyon Roger Gotti, binimay kang tanan sa patong-patong kaso ang igapasa ka batok sa ginaligar kawatan nga nadakpan may armas lutang kag shabu. Sa balita naman sa San Carlos City, mga kapulisan nagpangabaygid sa mga motorista nga kag mga pumuluyo nga magkooperar sa ginapatigayon nga Comelec checkpoint sa San Carlos City.
Samtang sa ikatatlong distrito sa syudad sang Talisay, apat ka mga persona gindakop sang bantay dagat kag Talisay City Police Station sa kasong illegal fishing. Sa balita nasyonal, check nato nini may kang tanan sa pagpaswab test sang asymptomatic close contacts ginhimo nga optional sang DOH. EFP, PNP, kag Bureau of Fire Protection o kon BFP nga mga health workers ginapabulig na sa mga ospital. Presyo sang pila ka mga brand sang tinapay may pagsaka sining nga bulan. Kag calamity assistance gintanyag sang Social Security System o kun SSS sa mga miyembro kag pensioners nga ginigo sang bagyong Odette. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang rega pamati na kamong iban siniga himos na pagpanyaga, ang iban sinig wala pagidman kapanyaga. Nagapangita pa sang palanyagahon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod page by Aksyon Balita Banat Bulig, no? I-like lang kag i-share lihog dira kag ipadala ang comments ninyo kay tirahon tana karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Webes, January 20 o January 13, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 20 kag 12, liwat 20 and 12. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaksyon ta. Sige, may lang nga pamati sa kaya Tia Kimi Riman, Jan Resicio, Joshua Bea, may lang nga pamati. Carbajosa Frances, kay Mary Jane Dolindo Ocheda, no? May lang nga pamati Mary Jane Dolindo Ocheda, Arnel Po Disamparado, Jocelyn Libon Dispoho, kay Valencia Kenneth, kay Niepes A. Jasmine, Fernie Española, Chichi Minieza, and Giovanni Laloy, sa kay Evelyn Tumakin Brosi, Rafael Diaz Jr., sa kay Bugs Asa, Jonel Galientes, Imbong Jocampo, Grace Alba Mistas, and Homa Lumina, Martin Aliling. May lang pag-monitor Martin Aliling. And Margie Abatayo Padilla, Toto Balulot, may lang pagpamati Toto Balulot, sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Jonard Dives Tabligan, may lang pagpamati, no? And sa ibang pagid naton nga mga listeners, dali lang ha. Jonel Galiente, Sara naman ha. Si John Belnas de la Peña, de la Paz, may lang pagpamati John Belnas de la Paz. Francina Talib Bautista, may lang pagpamati. Jobert Flores Lumakang, thank you gida. Kay Hara Team CGJ, may lang pagpamati Hara. Niel Brian Balues, Kano Orita, may lang pag-monitor. Kay Margie Abatayo Padilla from Kawayan, salamat gid. Kay Grace Alba Mistas, Romel Jaime, salamat gid Romel Jaime, no?
Okay, kay Junjun okay. Tamyaw lang sa tapas kapis gali sila. Alert level 3 manda. Junjun Belnas de La Paz, no? Tamyaw ko lang mga pamilya ko sa Banwa, sang Kawayan, Belnas kag de La Paz family. Ayos, kano orita daw hindi tawa naman makita kung sino nadakpan kag nakuan shabu. Permita lang mabatian, may nadakpan pero la makita ebidensya. Ara kahapon sa page ta, pagdakop sang sa San Carlos, ara na ya pating itsura ya gani, ara man Ara na no, i-check lang da sa Facebook namon kay ara da. Kay Teresa Pacheco, may lang pagpamati sa pamilya ya dira sa Inigaran. Thank you gid Teresa Pacheco. Bison family sa Calatrava, Kagulpinda family sa Cantoray si Palay, ga-monitor sila halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. And Joseph Pacifico, may lang pagpamati dira sa Mayor's Office sa San Enrique. Sa kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, kag Richel Espanosa. Humalumina, ara naman si Melvin Finyafil. And happy birthday gali kay Miss Dorel Cabato. Okay, Action Dorel Cabato. Francine Natalie Bautista from Barangay Maaw, kag sa pamilya Mimes. Evelyn, okay, from Sipalay si Evelyn. Elvira Hilugo, may lang pagpamati Joshua Bia, no? Okay, ara na sila. Sige. Margie Flora from Kawayan, thank you so much Margie Flora. Rochelle Folincio Susana, Raymond Diotiles, tamyaw lang si Lily Diotiles, sang Crossing Ilog. Salamat gid. Margie Abatario, okay, sige. Ayos. Sige, daligid lang mga kakson na. Standby yan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin sila kung mamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakaming amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pagsiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, ang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingkulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sa Naton ang aksyon balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Alvin Grabas standbayan ay sa balita gikan sa patrol Life Extension Coffee Mix anay kita no kay ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Nagtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Grabas sa Patrol Arson Investigator nagapadayon sa pag-usisa sa duha ka separadong sunod-sunod nga sunog sa syudad sang Bacolod. Yaring ka undan sang mga balita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Action Rex initial na tungod na sang mga arson investigators ang origin o kung ginhalinan sa kalayo sa sunog nga natabo kahapon sa Carvey Upholstery Supply nga napahamtang dira sa area sa Villa Lucasan, Barangay Mandalagan diri sa Assurance ng Bacolod. Sunod diri kay Bacolod. Hindi lang ni Guru Carving na kuanya ang still work siya no tuya? Ang yes, dala na to Action Rex kay nadala sa pasasunog ang alimon. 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 Ililain man lang tagiya. Sir, lain pa gid na Action Rex. Ti ibaliduwagid ang nasunog sa area sang Mandalagan kapon. Yes, Action Rex duha kay nadala sa ining sunog sa sunog kapon ining alimon ika-tatlo ng kagabi wala Action Rex 11:45 natabo man dito sa area sang Tangub pero residential partial lang ugaling ang damage Action Rex. Now sunod diri kay Inspector Rodel Chief Inspector Rodel Legaspi base man sa pagpangusisa sang ila ahensya sa ikaduhang panalgan gali Action Rex sang Carby Upholstery Supply nagumpisa ang sunog. Ginapatihan o kung ginasuspitsuhan base bala Nga up and down na da? Yes, ini ang pahayag base sa pahayag Manili Gaspi nga up and down kay ginasuspitsuhan nag short circuit ang electrical wire bangod may empleyado dito nga naga-welding Action Rex sa tugation sang hapon nga nagaplano kung tani nga kay uhon ang atop sa kay naguba ni siya mong sa Bagyo bala Odette isa ni siya naguba that is why gina kayo dito kag may gina-welding rason nga ang ila ganit sini nga plano kung sino atong nag-obra bala Action Rex o kung nag-welding amo na ang plano man karon sang Bureau of Fire Protection nga imbitaran para sa dugang pagit nga mga investigation. Nga daw ang investigation sa Bureau of Fire Protection do step by step tapos way pa maimbitahan ang mga tao nga nag-welding dito? Oo,
step by step gani kay subong gani magluwas nga step by step kundi kakuha man sila action rex mo sang samples bala sang abo nga igapadalaman para sa chemist o sa chemist para Ano na yung ma-identify. purpose ng shabu na? Sang shabu, sang abo. Sang abo gali. Oo, ang purpose ng abo para ma-identify sang chemist kung may origin halimbawa bangod sa electrical wire dili na ma-identify kung electrical wire makuha man sila sang iban pag dito action rex kay kung mo upholstery may mga chemicals base bala nga ginhalinan man that is why ongoing man sa tutungambal mo step by step ongoing man ang investigation no sang arson investigator action Inanay rex. lang nila. Oo, inanay lang. In fact, kagin pa mangkot action Rex kay ang natabo diriya kunti magluwas si Carby upholstery kunti dadala sa pagid ining alimon steel na pagkasunog sinin that is why kuha man si gyapon action Rex sa mga samples pagid pero magluwas diri kay isa pa nasang nahambal niya nga natumod na gid nila kundi naghalin ang ining nagumpisa ang kalayo. Now sa initial diri action Rex yara gyapon sa 5,250,000 pesos nga balor sa pagkabutang ang nanginhalit sa kalayo apang mahimo man kuno suno sa iya magasaka ini depende kayang ila sini nga declaration action Rex sang Bureau of Fire Protection base sa fire code nila ining 5,250,000 pero vary o magasaka pa ini depende sa deklarasyon sa sworn statement sang management sang Carvic kag sang Alimon Steelworks action Rex dugang pagida dili gani ni Ligaspi medyo na may kabudlayan kay masobra isa ka oras kag tunga ang ila sining pagpakig-away sining kalayo para mapalong lang pero may kabudlayan sa pagpalong man sa kalayo bangod man sa mga materials bala bitin sa bodega kaangay sining mga foams mga turbulence kaga iban pa action Rex ari ang pahayag ka confirmation man ni Chief Inspector Ano yung nasunog sa alimonya? ang alimon may ang ila sining portion sang kwanto sang ilang bodega man O isla kagamitan? Steelworks action Rex O isla Ari, ang- kagamitan? may mga gamit man action Rex pero wala ni na specify gid ni Major Legaspi ari ang pahayag ni Major Legaspi Na-establish na natin itong ang origin sa aton nga sunog nga sa southwestern portion sa may second floor area. Pero we're looking into kay may inactive rin sa ng supervisor, isa sa mga empleyado dito nga at around 1 o'clock may ginaubra to sila sir in relation man sa Bagyo Odette na kay nagbuba ng ila ko ng ato. So gin-repair nila na sir ang mga trusses siguro kag para man nga mabalikan sa ato ang corrugated sheet at ang mga naguba ng portion. So, sa initial interview na mo, sir, may natabo din mga pagpang-welding dito. That's why nga, munang ipabalikan pa subong dito sila para i-reconstruct ang scene. At the same time, aton, sir, nga i-invite na, no, through pagpadala sa isang letter, itong mga empleyado nila nga nanging witness para nga makuha na ito sa official statement para makorelate naman sa investigation kung ano ang pwede nga ibuli para matagaan sa kasalanan ng nga cause of fire ang particular nga tunog nga tabo sa Villa Locasan, Mandalagan. Sir, mangin kabahin sang siningan investigation ng pagkuha man sang samples ab. Yes, sir. Abo or mga remains sa kuryente or any devices na makita sa atong investigator dito mismo sa origin of fire, sir. Pagkinapadala na natin sa laboratory. Kasi kung pareho sina electrical, lantaw na ito, ginalantaw na sa laboratory kung may natabog ng electrical short circuit, no? Kung mga devices naman, lantaw dira kung may presence plus ang mga flammable na liquid. Any incendiary devices nga makakorelate nga hindi siya accidentally in nature ang tabong sunog. So that's why nga step by step na siya. Hindi lang natin ang official statement sa mga witness na ito dito. Kaya adlaw nila tabo sir eh. Tapos ara ang kanan ng empleyado nila. At the same time, wala man itong particular nga kasunod sila sa building, kundi ang ilan ng empleyado. Action Rex kabahin gid lamang ini sa investigation kagapahayag ni Chief Inspector Rodel Legaspi.
Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Kaya anong plastada buwas sa iya ka Philippine Coast Guard? Sa Philippine Coast Guard gali Normal aksyon. lang? Oo, ginahulat karon ni Chief Petty Officer Louis Campanier ang sulat o kun guidelines nagikan kay Mayor Bing Leonardia kag sumungman ni Mayor Jerry Treñas sumungman sa mga sang mga duha ka gobernador as to sa travel guidelines man aksyon na Rex nga pagahimpara sa na biyahe kunti buwas nga adlaw kay komo buwas umpisa na sining level 3 sa COVID-19. Kada wala pa yung mag-umpisang level 3, why na yung biyahe ang fast crop? What about ang Roro? As continuous action Rex ang Roro matabo suno sa iya still maga-deliver sang mga goods kagaiban Goods lang? oo Pasahero ya? Pasahero alang-alang suno sa iya ari ang pahayag Alang-alang ang? alang-alang makasakay ang mga pasahero. Gali. Only ang mga ang kwan lang ang mga maga-deliver lang Iklaruho na goods. sa Philippine Coast Guard kay kanamo sang mga tagpalamateo kung makatrip sila buwas pa Iloilo. Muna action Rex ang gagin pa siguro Kiting taman sa yan, Iloilo to ang dumanggas to. Why man to malakip sa kwan mo sa ano ni sa alert level bla? Amo na ang ginahulat niya, that is why ang ginahulat action Rex ang Ti sa pa na travel nila guidelines pagwaon man? from actually sining niya ulaton tan travel guidelines Na kay Mayor nga Bing. klase sang pangimanwa ni nga aton nga buwas ng implementasyon. Buwas ko yabi mapailuilo, masakay ko roro. Pagabot ko sa pier, wala gali biyahe. Amoy bang pagkaran-karan mo, mabalik ka pa si Palay? Or sa di ka pa naghalin? Sa pa na. Na ano nga klase ka pang gobyerno ni nga aton ni man? Ari action Rex ang pahayag ni Louis Campanier. Sa nga mga pagpalamati, buwas ma-epek na nga aton nga level 3. Sa aton tanan nga mga kadto man sa aton sa Iloilo, Bacolod, ang aton nga mga ruro, hindi naman na maguntat sang biyahe. Sige-sige na biyahe tungkol sa essential good nga mga karga niya. Sa aton nga pagkaon. Pero ang mga individual passenger siguro medyo makakuha nga sila, mapiktuhan gid kay level 3 ng Bacolod City. So ano mong matabo diri sir, like outbound passenger going Iloilo sir, anong matabo ni Seda? Ang aton lang sir nga wala tundra ang executive order ng province ng Iloilo ni Governor Defensor ang executive order sang ni Mayor Bing sa Bacolod City. Pag-aram na siya ng executive order, amo na natin nga sundon. Kaya mo lang ginabasihan natin sa mga pagbiyahe diri sa vice versa Bacolod kag Dumangas. Aksyon na Rex kabahin gid lamang sang pahayag diri no ni Chief Petty Officer Ang Louis. question na dang sa lakyan nga papailuilo bla, te okay na iya may roro, pero te according sa Philippine Coast Guard, nga salig pa na sila sa mayor yang kun ay sos hindi ko kinsindi kay kampaner ni nga wala ni sa iya insaktong direksyon yaman. Okay, amal niya wala. Masalig kaya sa mayor kung magsiling ang mayor to yung sige biyahe man sila ya. Siyempre ka magambal. Kung magsiling si mayor nga hindi kami magpasugot nga may pasahero, hindi man siya. Amo na mga Sila na dapat control the support. Hindi Yan, kayo aksyon, masalig pa sa mayor. Ang probinsya sang Iloilo, kay dumanggas ang destinasyon, wala man to si Defensor yan naghambal nga level 3 sila. isa pa na. O level 2 ang probinsya sang Iloilo. Yati ang Ruro, kay sa dumanggas na iya madungka. Oo. Ang Nano nga ang ginhalinan level 3 ang Bacolod, nanogid bala kuya. sakto. Kadamo siyang nagpamati sa ato, ano bla may isa lang kasabat, may biyahe blang Ruro. Ang fast crop sano ganin maendang fast crop to? Actually, nag-untat sila, Bossman? Nagligad pa to mo. Ano? Nagligad nga adlaw, na to nagbiyahe. Sa 11 nag-untat, tapos sano sila mabalik to? Hambal ni Frank Carbon. Pizza 16? I-check ko ba kay Jaya, sir? Nanong nalipat ka na imo Okay, yung... Frank Carbon, kawin ko ito naka-istorya kahapon kay Frank Carbon. Oh, basta gindeklarar yato mo kay Daud Kadjutay kuno pasero
Basta wala gabiyahe ang fast craft. Ang roll on roll off among gabiyahe. Lihog ta na check me kung kay balo na sila sang sitwasyon dira nga masaligpas kampaner sa syudad sa Bacolod man. Gani ma. Nano kabalo na gid lang sila sang mga dons and don'ts sa mga dos and don'ts dira kon level 3 kita. Oh. So i-check ta ni liwat aksyon na sa basi makagwa na gid man. Basi katulog pa siya pukawon mo si Action Alvin. Oh, basi available naman kagaya mo naman tong ginahulat niya abi ang travel guidelines that is why hindi siya makadesisyon. Magpa-empleyado lang sabi ka syudad. Hindi lang sa Philippine Coast Guard. Daw amo sa bitaw ba? Oo, kay ti gasalig man lang gyapon sa mandong sa syudad mo. Ti sa syudad na lang sa empleyo. Oh. Separate nga opisina daw wala pulos nga klase ka opisina niya. Utro man ni si Library ang paduging niya, ang paduding niya ra sa dinto sa nagpaduding to. Ito naman sa Iloilo. Kabudzay, Irich. Sige. Report sa patrol ni si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din gaman nyo bahin sang Pinas na buton kasang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo na kung nagasalig ka lang sa syudad, hindi pwede nga pahimo kaya sang imo nga direksyon mo level 3. Sinong una sining kiting syudad ya mahulat man sa national government kung anong kasuguan dira. Ang syudad depende man na gyapon sa Philippine Coast Guard kung anong himuon sa Philippine Coast Guard under sa level 3. Kung hindi magpatugta ng pasero, announce na kamo nga daan, manakitimprano pa. Hindi mag-announce kamo, buwas pasagang, pasero, arandagahang laog, likay wala biyahe. Muna bla, dapat pag-announce kamo as early para nga ang mga trabahante, ang mga magbiyahe pa Iloilo, makahibalo sang mas temprano. Nga hindi na sila maghimos pa, hindi pa sila magsali pa kakadto dre sa Bacolod kung wala biyahe. Hindi kayo hulaton pa na anong klase ka kuha ni angay ni sila ipa-empleyado na lang sa syudado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, daway ka saligan, syudad lang permi. Sige, may connection sa may kong kulo na manubo nga immunity. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang balita ni Action Alvin Graba sa patrol, kadtuan ta si Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Resolusyon nga nagapangabay sa DILG kag DOH Regional Office 6 angot sa pag-reactivate sang medical workers nga magabulig sa syudad para sa padayon nga pag-away kontra COVID-19. Aprobado sang SPEC kahapon nga adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Action Art. Oo, gaulitay. Abi ko dala pa to antes pagkapon ng Sunrex, naging napagwasang NIATF ang ila sining desisyon, naging napaidalom ang Bacolod sa alert level number 3 sa sesyon sang gudang panunsod gin duso ni Councilor Inisito Novelo ang resolution nga nag-request sa talakapan sang Department of Health kag DILG
na itong ginpadala nilang mga personal diri, nagligad nga nagbulig, mga medical workers, kag pinapag mga personnel, gin-hire nila para gamiton bilang contact tracing team, mga medical workers ka nagabulig sa vaccination drive, kung pwede liwat ma-reactivate ato matapos na ang ila sinila tour of duty natapos man diri sa Metro Bacolod nagligad nga tuig. Sunod rin kay Councilor Novero, timely man ini kay kumon antisipar nila na kumon nagataas ang kaso sa siyudad sa Bacolod kung COVID-19 ang pagambalan na may aragid sang kakulang sang mga personnel na magabulig sa ila. Although may ara na sang mga nag-commit na mga private mga eskwelahan na maghahatag o mag-provide man sa city bulig iya para sa sininga team, pero mas nami kulang DOH kaysa ito nagligad mo iyang nag-upod sa pulis bilang contact tracing team. So nagalaom sila pero matapos kahapon after sila session mayara man sa development ang alert level status ng Bacolod, hopefully maaktuhan higirayon sa DOH kag DILG kag mapadala liwat diri ang kinahanglan ng mga personnel nga mag-augment sa ila sila contact tracing team sa Bacolod kag medical workers nga nagabulig man sa vaccination drive. Yan na parayag ni Councilor Rinicito Novero. I introduced a resolution kahapon na nag-request sang program renewal sang aton mga healthcare workers nga ginkontrata naton last year, mga doctors and nurses, kag ang aton mga contact tracers. Nag-introduce mga resolution kahapon urging the DOH and the DILG na ang augmentation force nila na ginatag sa aton diri last year i-extend nila liwat. Kaya ang mga augmentation force nila gingamit naton to for contact tracing, swabbing, monitoring sa aton quarantine and isolation facilities, and then sa mga consultation, medication purposes. Murang parayag ni Councilor Novero, lawas to sa mga preparasyon kung quarantine and isolation facilities din sa Bacolod ng karabanan ginausar. Amo ini ang mga eskwelahan, wala pa man nakaistoryan na si Novero kag ang mag-unang pungko na Superintendent or City Schools Division Superintendent nga si Rinaldo Rico, pero may ara na yasang arrangement si Novero sa Assistant Division kaya sa itong pag-meeting nila wala pa nagkakanto diri ang bago nga tagpamuno sa DepEd. Okay na action next ang setup. In fact, ang sa Bulig City Engineer's Office ginkantuan na ang mga eskwelahan na posible buksan kung in kaso na magtaas pagiging kinahanglan na dalon sa isolation or quarantine centers ang mga nagapositibo sa COVID-19. Report kila parayag ni Novero. Nagay mo na arrangement sa DepEd, and DepEd already said we can use these facilities. Naimo ako na arrangement sa aton ESD Assistant Division Superintendent kag kay Mr. Galimba kag Mr. Hicalde ang arrangement so that kung kinanglanon dugangan we can use additional facilities open additional. Ang parayag ni Councilor Rinicito Novero. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksunod tayo hukol mag-aksyon din gaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din aksyon Arta Ihopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga kaaksyon ta, arianay ho, dito. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Bisyo! Katuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial ESF Task Force sang Negros Occidental may madamo ng nadakpan nga nagadala sang pork products salin sa mga lugar nga apektado sang African Swine Fever kag mga vaccines sa matamat na nga nagadamo sa Negros residences sa katapusan nga adlaw sang walk-in vaccination para sa booster shot subong nga aga. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Nagapareho sa gihapon ang pag-inspeksyon sa African Swine Fever kod ASF Task Force sa Negros Occidental sa mga entry kag airport, seaport sa ring mga nagasulod nga mga pasahero kag salakyan halin sa mga lugar nga apektado sa ASF kod African Swine Fever. Inibisan pa nga natapos na ang holiday season o kung Christmas season kag ari na kita sa bulan sang Enero pero kahapon ang task force sa bahin sang Bacolod Silay Airport naka-intercept sang isa ka pasahero nga ang bagahin niya may ara sang unod nga pork products halin sa area sang Luzon. Nauti ang Luzon, partikular ang Manila, amo ni ang nagaproblema pasubong kung ASF ang paghambalan. So ang ini nga pasahero ni surok kay Provincial Veterinarian Dr. Rinante de Sena in-issuehan na siya sang notice of violation. Galing sang pinamangkot nato si de Sena kung bala may ara sang inang nakasuhan na gid bala no sa saring pagsulundan. Ambal ni Desena, so far wala pa naman kay ang kalabanan nga mga rason sang sining nagakaladakpan wala sila sang ideya no nga hindi gali pwede makasulod diri sa Negros Occidental ang pork products halin sa mga lugar nga affected sang ASF. So kung first offense pa man lang isuhan lang sang notice of violation kag atong na-recover nga pork products isunugon na lang na aksyon Rex. Ang pwede makasuhan inang mga ikatatlo na kabeses bla nga malakpan ang pasahero inaya pwede na nila itugyan ang investigation sa legal office. Pasalamat man subong si Dr. Desena nga nagaganhaga naman aksyon Rex ang pagsinulod sa sining pork products halin sa mga affected ASF nga mga lugar. Nagligad to damo-damo sa mga biyahe o flight sa aeroplano pero subong buhin-buhinan na agad mo sining precautionary nga napatuman resulta sa pagsaka man sang kaso sang COVID-19. Ang damo-damo nga recoveries nila hambal ni Desena nagligad nga Christmas season. Yari si Dr. Rinante Desena. Regular ng trabaho sa atong task force, sa airport, sa BREDCO, sa mga checkpoints na ton. From the mo mga violations sa airport, no?
alos kada adlaw may dala gyapon ang mga pasahero nga mga prohibited items. Well, atong regular flights, mga tag 3 to 5 flights a day, kita violations. But right now, nag 2 flights a day. We will see, no? Then may mga violations po. Because number one, dito sa airport, na-accept man sang airline. So, gisulatan tang airlines ng mga items sa cargo. Secondly, ang aton nga mga pasahero nga nagadala kaya butang sila sa mga dala sa luggage nila, mo nang ginadakop namon. Ang penalty ginasunog na siya or pabalikon. Pabalik-balik siya kasi gyapon nga person of interest gina-file na ginapadala na mo sa legal. Baka tatlo siya may violate, mo na ginapadala na mo sa legal. But now most of them are presumed innocent. Si Dr. Desena, magluwas sa airport kaga si Port Araman may checkpoint magiging patayon ang task force sa area dara sa mga sunod sang Kabankalan, checkpoint naman na niya sa mga sarakyan naman nagakarga sa pork products halin dira sa Southern Negros o halin dito sa mga Negros Oriental. So far wala sila sang na-intercept nag-violate sa sining pagsulundan. Samtang rin naman sa bahin sang Negros Residences last day subong sang walk-in vaccination para sa booster shots. Namo sa nagahingagaw para magpa-booster. Itikuhan na karon nga makuha kung pilagid ang figures pilang katamoon sa nagpa-booster shots nga mga empleyado sa Kapitolyo kag residente sa surat sa Bacolod kag Negros Occidental. Karon sa hapon man, may ara sa panibagong palayag si Provincial Administrator Attorney Rifrado Diaz angot sa siring mga occupants. Nagtuga naman ang mga occupants sa ato siring mga COVID healing center na ginatupalahan sa gobyerno provincial. Ang ka-aksyon yung ikan sa Provincial Capital. Aksyon, Marlon Herubaya, mga ka-aksyon. Sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sa Amon Balita kang Serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 ang aton oras. Matapos ang balita sa Kapitolyo, layhunon tanian na iyo. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update kita upod gi-aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan blatos na nadakpan kahapon nga 10-something million pesos nga Cebu sa isa ka distributor sa siyudad sa San Carlos, mga kaaksyon. Ato ni baloon kag duha ka mga lalaki o nagduilo matapos nga mag-away bangod sa kumpay sang Carabao sa San Carlos managyapon na tabo ay perti. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian? Aksyon Brian? Dali lang kay nautod ang signal. Dali lang ha kay i-plaster tanay, no? Kay nautod ang signal. Aksyon na Brian? Aksyon Brian? Yes. Rex, ginbalikan nato na itong nadakpan na kagabi nakuhaan sang masobra 10 milyon pesos sa ginapatihan siya mo. Kag ang pinaka-latest nga investigation sang kapolisan diri ngayon siya action Rex isa ka anay gwardya ining suspetsado kag ginakabig ina siya subong amo ang dako nga pa na distributor dira sa siyudad sang San Carlos kon illegal nga droga ang pagahambalan. Ang ginatumod naton diri amo si Joel Rizardo, taga Barangay Rizal sa nasambit man nga Siyudad Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang bagong hepe sa San Carlos PNP nga ini siya Action Rex madugay-dugay na ginman nga gina-monitor sang otoridad sa sining aktibidad kag natukiban nga posibleng di lang San Carlos gid ang sining ginapadalaan sining illegal nga droga kundi sa mga banwa kag syudad pa sa probinsya nga malapit abit o dito na tukiban Manila nga may araman sa dako nga posibilidad
otoridad nga nagka-supply man siya dito sa area sang Negros Oriental. Kay ni siya ang may-ara sang Puloy-an allegedly dito sa area sang syudad sa Kalaon Action Rex. So sa sininga udto kining si Joel Rizardo ang gin-inquest na kaya gini siya ang mga tubang sang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Acts of 2002, no. So gina-check man subong action rex nila kung diin siya nagakuha sang supply kag diin nga probinsya ini halin. So no, kay misahon ginaamat-amat lang nila kaya sugid kini nasambit iya nga suspitsado. So lang for ano nga sitwasyon sir. Distributors, sir, di sa kung susuwa sang suppliers, hindi nga province or ano si Chris. Kung kaya nagsimuli sir, go-operate sa San Carlos, sir. So wala ka ba na sir, ginapa na ni siya galing, ginamonitor na gito sa San Carlos PNP. So lastly sir, ginadak para sa sir, anong status subong sir sa San Carlos na ko ining pagkabuhin sa supply? Sir, nga distributor sa Singapore, sir, anong iba niya ng trabaho nga daw malaki process ng trabaho, sir? Kaya na? Wala siya trabaho. Okay. So, sa San Carlos, sir, din pag-itsaga pang distributor, sir, may anak pa sa kuha. Manuwa siya. Mas kumpa na, hindi naman lang natin, bakit naman siya ibang sa panahon sa mga tawag na okay, so far. Action Rex ang palayag ni Misahon angot sinig na pangita pansubong kundi nagpalagyo at tong yung sinig live-in partner na si Jean Compassion Action Rex. Ano? Nga pag sunod to nila, ara man ang live-in partner, naka-puslit Action Rex ang babae. So, guro nakasamuti ko na sistema pero tiya mo na subong pinapangita siya sa sininga mga opinion sa katapo sang otoridad sa nasabit nga lugar, no? So, di pagit makuha ni Misahon kung di siya nagkakwabi sang supply, anong sinugid ang gasuporta sa iya kay hindi makita abisaya sining personalidad ang iya sining paghupot sining na sobra 10,000 pesos ang ginapatihan sa Action Rex. Sa ibang nga balita dito gapon sa syudad sang San Carlos, ining duha ka mga mangunguma yaho nga duelo ini sila nagluntad ining insidente dira sa may area sang Purok Sitio Balili, Barangay Prosperidad, syudad sang San Carlos. Sa din ining si Rolando Caniabano, 39 anyos, kag ining suspect nga si Felix Villaver, 50 anyos, nag-inaway ini sila. Una nga ginlabo ni Caniabano o ni Felix Villaver ini si Caniabano gamit ang binangon kag nakabalos ining biktima lampos gamit naman ang 2x2. Ang ginawayan nila Direction Rex amo ginamang ang hilamon o kon kumpay nga inog pakaon sa Carabao na nadula Blackson Rex out. So naglinalisay nadula ang Carabao? Ang kumpay, ang nagpakaon. Kaya may kumpay na sunrek mo. Gandi man. May harap man ako isa ang Carabao, ilawig lang sa lati, di na. Pero subong do jutay, naguroti kumpayanay sila.
O, naglinalisay. Wag nila na punggan kaugalingon nila. Una nga ginlabo ni Villaver, si kanya Bano, si namo ning pilas niya, para subong sa ospital na Bulong. Nakapalos man siya dos por dos gamit siya pero minor lang ning naagok ni Villaver nga subong para na sa otoridad kay nagasungka man siya pagkatapos ining nasambit nga inaway nila nga duwa action Rexa. Pagkaroon tang ibang nga balita kay kagabi sa Don Salvador may patay sa aksidente sa motorsiklo kag siya malanto isa way sa enkwentro action Rexa sa area sa La Castellana may patay man do matapos nagpangin matay sa sulod sa comfort room action Rexa. Hulat-hulaton ko karon na kay base makatigayon maka-interview kita kay Police Colonel Leo Pamitan. Nagaayo pa ta sa spokesperson subong ang head sang PIO Daw boss so mo presko no? Duway to klaro naman. Away pa to klaro. Kay may bago naman din lang din pagwa naman nga statement naman nga atras naman dason nga semana. Nanong doon huya-huyas pamitan man? Baka para preskon gilang na. Gani kiti Duka alok man sa media na yaman. Ako kung si Albi Benitez pa preparado ko yung mga tubang niya. Oo. Kay makadto man tatlo sa lokbo kung mapapreskon tiway man action Rex mo. Pero ayo halos tanan nga media sa Bacolod nagabuto nga makapapreskon kung tani face to face. Bisan isa ka oras, dua ka oras na nga atubang niya sa media daw na ulaw siya. Basiga may familiarization pag action Rex or wala sa kabalo. Gina-expectar ginamon subong mo nga i-presentar ining taga San Carlos nga nadakpan bla. Na isa pagid na dapat. Okay, 10 million niya mo. Iwaay man action Rex. Sige lang, paabot-aboton ta. Basi, dason nga may nadlaw makapa-interview gidban si Sir Pamitan action Rex. Amo nang balita gikan sa Nokpo Action Brian mo din nag-report mga action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Okay, daligid lang ha sa mga kaksyon tas tanbayan ay sa dugang pang mga balita, dire kita na may tisiko lang balang. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Team. Malakay Finance Corp. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay. Sa report ni Akson Eric Magbanwa, Akson Rodrigo Tib, Akson Nelson Patinyo, kag Akson Arlo Ticar, daligid lang ha kay mahatag tanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dinigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanong. Ayos, sige man, namyaw tanay sa kay GR mainit, trihon, may lang pag monitor, kag thank you gid sa 50 cent stars, halin sa kay Jinky de Alagdon, no? May lang pag pamati, Jinky de Alagdon, kag Biboy Villasor Vanessa fan page, ay for Doc Mayo, Matmayo, no? Salamat gid. And Mayami. Ba dumudamo ba? Anong dumudamo ning nabutsing ganon ni Mayami man? Salamat gid Mayami. Anong but mo sing ganon nga madamo ni? Kay Ros Flaques, shout out lang sa miga ko ang agwapa Georgia Gargasran and Mil Alamilio. Ayos. And sa kay Francine Natalie Bautista. Happy birthday lang sa inablos ko buwas. Sinungalan niya ni Francine. Sang inablos mo. Martina Liling, Lisa Montecastro Narciso from Doha, Qatar, Ters Vergara Sancho, and Madam Georgia Gargasiran, avid listeners ng Action Radio, gani man. Happy birthday lang kay Miss Dorel Cabato. Ayos. Pepper Parsley, sala si Pepper Parsley. Ang puso mo basi gamiting pa ang hambal balang gahulat-hulat lang tinarso nga panggobyerno. Amugid na. Salamat gid Paper Parsley. Romel Jaime, kinanglan pa nila tingog mo ba? Tama yan, Action Rex. Sige, salamat gid to Romel Jaime. And Richard Tang, Barrio Garay. Okay, salamat gid. Christine Minias Villalobos, Diding Alojamento, Barangay Pontevedra, Barangay Antipolo, Pontevedra, Alojamento family. Domo mulang ning text ni Diding Alojamento, alin pagsugod ko mo. Lain na naman bing pag-text be. Domo mulang gyapon ginakopy yan ning nga sa cellphone niya, tapos pag-start sang program, ipadala lang ina, no? Ayos, salamat gid Ray Abalahon, deklaro gayuhom ko kag tamyaw ko lang sa akon asawa si Chris Marceliana, deklaro dira sa aning Barangay Panukoy, watching live from si Riyadh, Saudi Arabia. Salamat gid Ray Abalahon, deklaro. Riza Teresa Mamilia Piliado from Barangay San Jose, si Palay Binalbaga, no? Okay, salamat gid Margie Flora from Kawayan, thank you gid. Raymond Dotiles, okay, nabasa ta na kina, no? Katlinang, birthday, Katlinang, happy birthday ng Dorel. Send food, ha ha ha. Ay, birthday. Sige, thank you gid Katlin. Salamat gid. Ayos, sige, dalig ilang mga kaaksyon na standbyan ay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stress. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 4 nga oras, may lang nga pagpamati kay paring Alan Navales kag sa kay John Cordoba sa Patdan Boys. Ay, pwede. Sige, salamat gid paring Alan Navales sa imo sining pagpamati. Kantuan taning balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Paskog sang Bacolod City Police Office sa ila kampanya kontra droga. Drug personality sa syudad amat-amat tagid man na neutralize sang kapulisan. Garing kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex, birada kita buwas, no? Birada kita buwas, ha? Oo, okay, buwas ang aton nga ginapapot. Okay, ah. Hindi yan kay drugs, ha? Kundi may ginapabot yung kayuhan. So, mabirada kita buwas, no? Birada, ibalik sa Aksyon Radio. Okay, ah. Amo na dang tirada Aksyon Rex, no? Kay amo na nga itong birada permimo. Amo na nga. Basta may birada, okay gina. Basta may birada, birahunta, no? Amo na dang tirada Aksyon Rex, no? Kay ang birada, drama sa nagarangkada mo. Ay. Tuloy ka na chimpo. Uy na. Gani man. Sige, matamaton to na. Matamaton na kati ang birada si Mana ni isang Bacolod City Policeman. Birada si Mana arangkada sa droga mo. Muna. Amo na nga style Black Rex. Birada si Mana arangkada kampanya kontra droga. Garayman ba? Garayman siya, no? Garayman. Di sa sulod Aksyon Rex ang pilakadlaw halin Enero 3. Tobto Enero 12, mga 401,400 pesos ang na-recover nga market value sa droga sa ilang na-recover nga nagrabot 60 gramos tanan Aksyon Rex. Siling ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga ang mga drug personalities kag ang distribution sa droga diri sa masyudad sa Bacolod kahit papano Aksyon Rex sa siling bulan lang sa Enero for 2022 daw na amat-amat na gid man nila neutralize sang Bacolod City Police Office, pero apisar sina nagapanigilot gapon ang pila ka mga poster diri sa Bacolod nga magpasulod sang ila sining items Aksyon Rex. Tining recovery sang 60 gramos nga suspected shabu, effort ini sang Police Station 2-3, Police Station 5, Police Station number 7, kag sang City Drug Enforcement Unit tanan sa Bacolod City Police Office. Di may mga informasyon nga nabaton si Police Colonel Thomas Joseph Martir nga ang shabu nga nagasulod diri sa Bacolod posible
halin ini sa Cebu or sa bahin sa Metro Manila. Pero atong na-recover yung Cebu Action Rex sa San Carlos nga 10.2 million pesos posible halin ato ya sa iban nga lugar nga ginaagi sa mga puerto diri sa probinsya, particularmente diri sa may Northern Negros. Ato gani nakaligad tong semana tong nadakpan to sa Dumaguete bla daw San Carlos man tong source. Nan, kay may nadakpa man to sa Negros Oriental man mong. Ang mga source action rights posible agi na din sa Puerto Quete, may mga hindi man malipot, may mga local ports man tatamong sa northern parts ng Negros Occidental. So kahit Cebu nang halin gid ang iba. Laban-laban ang source gid action rights kung hindi area sa San Carlos, pero sa San Carlos kaya kung nang tawon ta ang source action rights posible halin man niya sa Cebu mong. Okay, katamuanay lang na sila. Tamuanay sa dati, sakay kada sa mga lansada kag sa mga roll-on, roll-off dati. Abot ka na sa Negros Oriental o sa Cebu City Action Rights, no? Amo na nga sila ni Colonel Tomas Joseph Martin anaya sa Cebu lang na siguro posible naghalin nga ngara na sa bahin sang San Carlos pro ining mga Cebu di kasuro sa Bacolod either Cebu man o kon Manila. Yari si Martir sa interview sa Aksyon Radio. I think si San Carlos yata kagapon. The day after yesterday is sa Oriental, may Araman. Bacolod City Police Officer, ini kasi mana to, dako-dako man sa aton nga natipon, sir? Yes, so damo man ato na kuha deres bong simana. In fact, next week, birada simana na naman, we will double time na naman sa operation natin. Ining inyo, sir, nga recovery sang Cebu nga ini nga simana to, damo-damo, anong nantang mo, sir, ka amat-amat naman sila di pasulod, ano man? Maybe siguro, hindi naman ma-discount ang possibility, basit na nasulod man. In fact, San Carlos po ang nagsulod, ilogit sa Oriental, no? May nagsulod sa ila, dito siguro sa ila na port. Pero dire, consistent man ta, sige man na ito ng operations. Ano possibility, sir, kang San Carlos, kagang itong Oriental nga na-recovery, basi part pa ni siya nagasulod sa Bacolod, sir? Most probably, basi dito mo na ihalin, wala matakabalo kundi na yun, basi Cebu man, or wala, kay may port man sila mo. Pero yung Bacolod, sir, ato yung sir, din nahalin, sir? May Manila man, Cebu, dire man na, libot-libot mo lang na siya. Layo man tayo sa exit mo, like sa Buanga nga, tayo sa Bacolod, layo man tayo. By land ba ni ang diri sa Bacolod na to? Ano? Mostly by land, guro, kay budlay man by air ka, kay may mga machine nga sa airport, nga makadetect sina, siguro by land, by sea, muna siguro ang travel. Action Rex, si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang atong siling BCPO City Director. Ang inyong kakson sa Bacolod PNP, ako naman sa Action Eric Pagbaro ng Kasiling, bisan mga kakson sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo. Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluwanta na yung balita gikan sa kay aksyon na Roger Gotib, maki-update kita dito sa sunod sang Cadiz. So patong-patong kaso ang igapasaka batok sa ginaligar kawati. Ay kawati kawatan nga nadakpano nga may armas lutang kag shabu. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, patong-patong nga kaso ang pag-asubangon sa ginaligar nga kawatan sa motor ko na karnaper dire sa bahay sa syudad sa Cadiz matapos kini sa kapon gidlagas sang pulis kag nakuhaan sang armas lutang isa ka snub nose nga 38 caliber revolver nga may bala, tatlo tanan ka mga ammunition kag sumugman tatlo ka sa station Cebu ang na-recover sini sa suspect kag gikilala kay Ruben Saison Mahilom, 44 anyos sa edad, kag residente sa Purok Merced sa Barangay Sinampaan. Apang ang pagdakop sa iya diri sa bahay sa Hacienda Ariglia, Barangay Camahog, Ciudad San Cadiz, sa kay Police Lieutenant Hiljan Dispe o Lieutenant Colonel Hiljan Dispe nga ang informasyon na galing sa concerned citizen na mayara nga isa ka persona nga yara sa lugar nga may sukbit sang armas lutang. Sa ulihin na lamang nga na-discovery hindi siya nga persona si Ruben Saison Mahilom ang yara man sa Rogues Gallery sa kapulisan nga suspect sa karnaping kaya ining kaso yan na sila ginatubang subong ang person of interest man ini siya sa mga sudasod nga pagkatabo nga pag-hold up diri
sa bahin sang sunad sang Cadiz. Pero sa kay Police, Lieutenant Colonel Helgen Dispi. Upon pag-searching siya, may na-recover siyang firearms sa bukas, kasi. So, ini nga kaso kalakip ng Comelec Galban, si kaso sa kapulisan nga mapasaka na batok man sa sining suspitsado. Sa aton man interview mismo sa kay Robin Saison, ni siya ang nag-ako naman nga akusado ginaman siya sa karnaping, pero sunod sa iya na-dismiss na ang amo nga kaso. Amo na ang kaso ko sa karnaping, pero na-dismiss na sa. Sinong, ano ng karnaping, anong kawat mo? Wala man tuloy kawat, sir. Walang kumang itong motor. Why pala mabalik? Alibay sining ang motor sa iya sining hinablos, ang iya sining hulam, pero madugay niya nga ginbalik. Amoy na nga ginfile sa sang kaso nga motor napping o kon karnaping. Kag sunod sa iya na dismiss na. Base naman sa record sa kapulisan, sila pagpangusisa nga nagpiyansa agad makangkon sa temporaryong nga kailwayan sa iya sining nga kaso ang suspect. Detinado siya karon sa bayan sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa diin man ikaw sa Pinas. Lambuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Gutig din na report sa Bacolod Aksyon. Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Roger Gutig, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Standby anay aksyon Nelson Patinio kag aksyon Arlo Ticar, live extension vitamin D3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Katuan tanang balita ni aksyon Nelson Patinio, mapabanwa kita sang o mapasyudad kita sang San Carlos. Mga kapulisano nagpangabay gid sa mga motorista nga kag mga pumuluyo nga magkooperar sa ginapatigayon nga Comelec checkpoint sa siyudad sang San Carlos. Yaring countdown sa report ni aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Daligid lang si Aksyon Nelson din magi address sa Sapiaco. Sige Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, sa kapulisan sa siyudad sa San Carlos, nagapangabay sa mga motorista nga kung nag-agi sa Comelec checkpoint, magakooperar kag hindi mahadlo kung wala man lang sang may ginatago nga armas lutang kag iban pa. Ginapalayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy for Administration kag spokesperson sa San Carlos PNP, kalabanan nga nakabayular sa Comelec checkpoint ang mga motorista nga wala sang helmet, driver's license, rehistro, ang mga motorsiklo nga ginamaniho sang mga ini. Dugang pa sa iya sini nga pagpahayag sumugod nga ginpatigayon ang Comelec checkpoint sa siyudad sa San Carlos, wala pa sang may nadakpan nga nakabayular sang Comelec gun ban. Dugang sini nga kung sino ang may impormasyon kag may nahibaluan nga anuman nga sahi sang insidente dapat ibabalo sa kapulisan agud matagan sang gilayon nga aksyon. Yari ang tingog ni Police Lieutenant Ruby Aurita, spokesperson sang San Carlos PNP sa interview. Yun. So we are hoping nga ang aton nga populace mag-cooperate lang Japon, lalo na sa pagkandak natin sa checkpoint, mag-cooperate lang aton mga motorista
And of course, sa permi ko ginahambal sa ginaayo sa aton nga publiko, nga kung may mga kamo information or any Ang tingog ni Police Lieutenant Ruby Aureta, spokesperson sa San Carlos PNP sa interview sa Action Radio Bacolod. Gikan sa Banwa sang Calatrava Action Nelson Patiño. Nagasiling, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labutong ka sa amo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Nelson Patiño. Matapos ang balita ni Akson Nelson, kadtuan tanay si Akson Arlo Ticar sa siyudad sang Talisay. Apat ka mga personaho gindakop sang bantay dagat kag Talisay City Police Station sa kaso nga illegal nga pagpangisda. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Action Rex, apat ka mga persona ang gindakop ini sang bantay dagat kag Talisay City Component Police Station. Sang ini sila ang nagpatigayon sa isa ka seaborne patrol sa baybayon nga sakop sa syudad sang Talisay. Ang mga nagkaladakpan Action Rex nga illegal nga nagapangisda sa nahinambitan nga lugar ang ginkilala nga amo Sanday Jason Loreto, 32 anyos ang edad kasado, Jmar Montaño, 41 anyos ang edad may asawa, Loreto o kon Ernesto Aros, 60 anyos ang edad kasado, kanan pumuluyo sang barangay Punta Taytay, siyudad sang Bacolod. Samtang ang ikaapat nga nadakpan Action Rex ang ginkilalang nga amo si Alben Sustento, 39 anyos ang edad may asawa, kag pumuluyo sang barangay Batia, Banwa sang Ibi, Magalona. Na-recover gikan sa ila sini nga posisyon kag control Action Rex amo ang mga fish nets kag ang ila sinitagsa ka mga pump boat diin ang mga recoveries kinabulubanta nga nagabalor sang mas o menos 100,000 pesos. Ang ining apat sa karon Action Rex ang na-detain sa may custodial facilities sang Talisay City Component Police Station kag nagahulat nga pagapasakaan sang kaso formal nga illegal fishing din. Ini sila ang nagkaladakpan mga takna alas 6 sang aga. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Arlo Ticar. Balita gikan sa siyudad sang Talisay, no? Diri kita nayo sa constipation. Balukang constipation is a mother of all. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion Mga ka-aksyon na sanbayan ay mahatag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diri gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organization,
organizations nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mampuslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, ang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:35 ang aton oras, nabi patani lambada kag ginangkada sa aton sining programa. Batang oras na daw hindi gid magtugot na, no? Kalangalang lagid tas ang time ang way ta malabutan pa bosan ta lang iniya sa aton sining pangalaga diri sa Aksyon BBB program. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang Aksyon This Is My Life. Igasunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sogaton. Mapag-goodbye na kita. Kita buwas. Sige, salamat kid mo pa sa mga text messages nga way ta mabasa. Sa kinanda nako ang inyo sa Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat. Aksyon Radio!